Nagsumite sang ila counter affidavit ang mag-asawa nga Sanday Curly kag Sara Diskaya kasunod sang 7.1 billion pesos nga tax evasion case nga ginpasaka batok sa ila sang Bureau of Internal Revenue. Ini ang ila ginrepresentar samtang nagpadulong ang mga ini kay ina sang aga sa preliminary investigation sa Department of Justice. Sunod kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, amo ini ang ginhikot sang mag-asawa pag-abot nila sa opisina sang ahensya. Naibaluan nga ginpasakaan sila sa Bureau of Internal Revenue sang mando nga reklamo bangod sa buwis nga ginabanta nagalabot sa kapin 7 billion pesos. Nagsugod ang kaso sa wala nila pagbayad sa buwis sang ilas siyam ka luxury cars kag sa documentary stamps taxes. Kung sa diin, mayara ang mga ini sang ginapatigayon nga divestment sa apat nila ka construction firms. Ang tax evasion complaints nga naglabot sa wala nila pagbayad sa mga nagakaigo nga buwis humalin sa tuig 2018 tubtob 2021.